Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:07 na. Maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga Anchorman, Aksyon Art Hupon ini sa Aksyon Bryan Morden. Talos nga magpangalagad tob-tob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Oktubre 26 na 2021. Aksyon Hotline. Mayara na gidlamang kita sang 60 dias ang nabilin kag Paskwa na. Samtang 67 dias ang nabilin, magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton kabuhi sa 2022. Aksyon Hotline. Bukas na nga aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sini nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na. Ano ba ang mga dalagko nga balita lokal kag nasyonal ang aton sinitagan sang atensyon subong nga aga? Aksyon Hotline. Ang pila ka mga kapatyuhan diri sa probinsya sang Negros Occidental halin pa sang nagligad nga adlaw ginaamat-amat na padulungan sang aton sini nga mga kauturan agod nga magbisita sa ila sinitag sa tagsa ka mga minatay. Aksyon Hotline. Kay sa Nobyembre 30, 30 o kon Oktubre 30, 31 kag Nobyembre 1 kag 2 sirado gidya ang mga patyo, mga kaksyon. Aksyon Hotline. That's why nga tigina inform ta kamo nga hindi na kamo magpatuga-tuga pa padulong sa mga kapatyuhan sa sina nga mga pizza kay madismaya gid lang kamo. Hindi kamo pagpasudlon
sang kapulisan para at least may ideya kamo, no? Kung kisa gani gayuhom kita kay nga sa Nobyembre 30, 31, Oktubre 1 kag 2 lang may virus. Hindi. Ti subong gadugok man sa kapatyuhan, hindi mo man mapugnan kiti culture tayo nga mga Pinoy nga magpadulong gid sa aton sini nga mga minatay nga nagululuna na sa aton bla. Hindi mo ya punggan ang tawo, no? Dito sa Metro Manila subong gaugtas ang mga pumuloyo kay papauli sila or kadto sila spatyo kung tamaan na kagutok way gid sila ginapasulod, no, sa sini nga mga sinimana. Galing kiti way gid man tayo pirdihon kung sundon tani kay ti ang tinutuyo sa gobyerno ta amo nga mapalikaw kita sa pagsaka ni COVID-19 kayho. Mapasalamat kita sa mahal nga Ginoo nga nag-amat-amat gid man siya contain mga kaksyon. Ang iban nga balita diri sa Bacolod, padayon ang pagdagsa sa mga luyag magparehistro, no? Perting linihanay kay na sa Aksyon Eden Abuso las 4 sang kagahon naga-report na ang report niya ang nagalilinya na didto iya sa Agosto magparehistro nga taga syudad sang Bacolod mga kaksyon. Pero ako, Aksyon Oliver mga kaksyon, nalipay ko na kay gusto gid nila nga magbuto, no? Mabuto gid kita ya. Kay aton iya right tana nga magbuto sang aton gusto nga bulutohon. Padayon lang pero ti amo na ha, observe lang gihapon sa health protocol standards mga kaksyon. Kay ti amo man gyapon tinutuyo ta hindi maglapta si COVID-19. Sige, subong nga adlaw diri sa Bacolod na batyagan na liwat sang aton siri nga mga driver and operator ang pagsaka sang petrolyo, no? Sang gatong subong nga lasay sang aga. In fact, las 12 pa lang kay na sang kagahon ang mga rate card sang aton sinitag sa tagsa ka mga gasolinahan nagliliwat na mga kaksyon. Oo, ti kahapon hingagaw pa tughong ang mga utod ta. Ya hingagaw kita kay buwas. Pagbugtaw ta lain na ang presyo. So ayawat pa man ang pila ka sintimos nga maka-save sila mga kaksyon. Sige, padayon. Ang mga dalagko nga balita dito sa national, ang kapulisan nagdugang deploy sang madamo nga mga personnel sa Dolomite Beach mga kaksyon, no? Kay gindugok to sang thousands sang manuglagaw matapos sa ginpaidalom sila sa alert level number 3 mga kaksyon. Hindi mapugnan dito karon dito sa Metro Manila ang paglagaw sang pumuloyo. Sa Cebu na naman, kung ikaw magapadulong sa Cebu Aksyon Oliver nga 100% bakunado ka na. Why ka na ya ginapangitaan pa sang result, negative result sang RT-PCR test? Dito magpadulong ka bisan hindi ka taga Cebu. Basta may vaccination card ka lang. Pero kung first dose ka pa lang, kinanglan mo gid mag-provide sang negative nga result sang RT-PCR test mga kaksyon. Need gina nila. Las 8:12 na. Kahapon dito sa Metro Manila and even gani si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag kagabi nga naga-amat-amat panubo ang kaso ni COVID-19 just because sang pagdisiplina sa mga utod naton nga nagkulokalma gid man ang paglagaw sa nagligad to nga mga binulan. Ang paggamit naton sang ginatawag nga face shield and face mask mga kaksyon, and then ang social distancing, although nga hindi gid man siya ma-apply 100% kung ara ka na sa crowded area. Pero sometimes makita taman nga nagahimo man ang mga utod naton sini. And ang pinakaginhambal ni Presidente Rodrigo Duterte, amo iya ang pagpabakuna. Ang pagpabakuna sang pumuloyo, amo ginamay dako nga bulig mga kaksyon. Sining pag-amat-amat nubo sang numero
ni COVID-19. Kahapon, ang Department of Health nagpalayag nga ang pila ka mga hospitals dito sa Metro Manila, National Capital Region, nagpanaog na sa 70% ang occupancy or ang naga-okupar sa sini nga mga hospital. Ikumpara mo sa nagliligad nga mga binulan pag-surge ni Delta mga kaksyon, ngati nag-aalalawas iya sa mga hospital. So, patimaan ini nga tuman ka dako ang ebidensya nga kung nagapati lang kita sang matudtuod nga health protocol standards and pagbakuna, nagapati ang DOH nga later on ining si COVID-19 sigurado matahaw gid ini siya. Ang palayag pa sang DOH nga sa mga regional amuman, no? Amuman. Ay, FYI gili ang Cebu City, Cebu Province, Aksyon Oliver, ara na sa alert level number 2. So nubo gani katama, may 1 pa nabilin pero mas maayad-ayad na lang ina. Dire sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, sa pag-intindi ko mga kaksyon, subong may ara sang 3,638 kaaktibo ni COVID-19. Kag ang fatality diri mga kaksyon kon patay, nagdangat na sa 1,208, 1,208 mga kaaksyon, na? Sa nagligad to ng mga binulan, kumadumduman nyo, sa Negros Occidental ang aktibo, ara sa 600 na lang kuntani ato mo. O galing kay ti, amo na, kung kaisa, may mga times, ginman nga, na mga tao na ton, medyo nagkulo-kumpiyansa, nga ti, sumaka, ini siya. Ang pinakamaayo lang diri, kay ang kalabanan sining nasambit nga mga aktibo, ang ara lang sa isolation center. Di ko magambal kita isolation center kundi hindi lala ang ila sitwasyon. Kag according iya sa One Hospital Command System sa Negros Occidental, wala nahitabo sa ato diri sa Negros nga nag-alalawas ang mga pasyente sa mga hospital, most likely sining COVID-19. Pero check tabi subong abe ang gobernador sang Negros Occidental kung kumusta ang aton sini sitwasyon sa kabilugan para kamo dira nga naga-monitor, no? Kamo dira nga naga-monitor, kabalo ko nagabatsyag kamo sang kahadlok mo, no? Sin ola bingway na hadlok sining virus, so ang kilala ko subong kag ginakabig namon nga ano tawag sina, may mga edad-edad na dito sa amon nga lugar na patay mga kaaksyon suno sa report ti COVID-19. Damo na nga sitwasyon, no? COVID-19. So ti hindi gid masaligan, no? Ang ini nga sambit iya nga virus. Kumusta untang Negros Occidental subong? Madugay-dugay man nga pilaman ka adlaw simana nga wala kita maka-update kay Governor Jose Eugenio Lacson. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linyang pinalangga ang gobernador sang Negros Occidental, Gov, maing aga si mo. Welcome diri sa Aksyon Radio Bacolod, diri sa Aksyon Bryan Morden. Good morning, Aksyon Bryan, kag sa mga tagpalamanti sa programa mo, mayong aga sa inyo tanan. Aha, salamat gid Gov sa time. So far, Gov, ma-update lang kami kumusta today, although nga ti ara sa 3,638 ang active cases sang Negros Occidental, but kumusta kita subong dok ang Gov ang aton sini nga situation diri kung COVID-19 ang paghahambalan? Well, of course, it's still not safe, no? Ang Delta variant is still around. So we have to continue to be vigilant. The individual has to protect themselves. No? Even sa sulod na lang, recommend din namo na mag-adayo ng inyong face mask. Even sa dining table, no? The usual na ang family that eats together, no? So even that tagaan sang distance already, no? Because records show na pamilya na subong ang naigo sang COVID. And so
let us not think na we are safe kung ara dito sa sulod balay, no? So, amog po ng mga protocols even inside the house. So, bisan nag-mention ang DOH National nga sa mga region subong, makabig na kita around the Philippines nga low risk na kita but still ang Negros Occidental hindi pagid amo na ka too much gov nga magkulo kumpiyansa kita abid amo silang bot silingon gov. Yes, no, because we don't like to, I don't want to even dwell too much on the low risk because ang tendency we become complacent, no? We still have to be conscious, especially if we have to go out. Hindi kita magdasok sa crowded places, so let us avoid that. Yes, you can go to the mall, but again, follow lang ang physical distancing, no? Really common sense na lang niya. This will really depend on our behavior. Magpagusto na lang ta or should we always be careful, no? So let us not be complacent with what the DOH says na we are low risk, no? There is still that risk and that risk can just escalate at any time. That's why nga this morning nagtawagin kami sa amay sang probinsya kay ti kon mamati kita gov sa mga news sa national, sa television and iban nga mga balita pagi sa newspaper, ang tao nagapati dayon mga luris na tagali, no? Okay na ni makapulupalayag tani. So amo na this morning nangayo gi kami liwat sang imo sining guidelines paggiya diri sa probinsya sang Negros Occidental. So meaning ang Negros subong na mention mo kay Inagov nga ti hindi pa siya amo gina ka safe pero ti medyo kuan na gid man kita medyo maluwag-luwag ng aton sining situation provided lang ang protocol sang aton kaugalingon nga para at least ining 3,638 mapapanaog-panaog tapagidi sa palaabuton gov. What key here is the distancing, no? Like for example, kung low risk there's a tendency na more people will be allowed to go to restaurants, but let us maintain the 30% occupancy because with that we can assure the public that there will be some sort of distance between individual. I'm not saying naman na hindi na pwede mag-activities like let's say sports, no? Especially sports that are no contact. Ang importante lang gidya is that we follow the protocols, no? Ang protocols ang DOH. Very ang yabi gidya is ang distancing. For as long as we can maintain some sorts of distance, then we should be good. Okay, si Presidente Rodrigo Duterte nakamuno gid kagabi na naman sa Talk of the Nation. May connection sa bakuna. Na talupangdan ang bisang presidente gov nga ang mga utod ta subong sa mga bulo barangay daw nagapanago gid ang iban sa bakuna. That's why nga iya naman naging target kagabi ang mga barangay kapitanes nga mahimo sila i-suspender himuon sang DILG if in case gid man nga mapaslawan sila sa pagkonbinsi abi. Diri sa probinsya sang Negros Occidental gov, ano ka dako ang porsyento nga participation sa aton sini mga barangay captains kon vaccination ang paghahabalan gov 40 man? Of course, no. Ang mga kapitan involved ang sila sa pag-convince. Although that is true na may mga lugar, especially diri sa Negros, may mga lugar gid na nubo ang performance, no? We have LGUs that have already hit over 40%, over 30%. May araman tagyapon mga LGUs na are below 20%, no? So we really need the participation not only of the local chief executive but also down to the barangay level, no? And syempre kung masiling ta barangay, ang local chief executive there will be the barangay captain. Yes. So dako ginamit na participation, no? And with that warning of the president, and you know naman when the president announces something like that, tumano niya gid na, no? He will really instruct the DILG that
ipasuspend those that don't cooperate, no? But I know that barangay captains are doing their best. May mga lugar ng ganyan na kabudlay, no? Some of them because of religious belief. Yes. Some of them feel na wala nang COVID, no? But it's still important, no? It's still important na magpabakuna ta. And I would like to point out, from day one up to now, over 1,200 na ang namatay, no, na mga Negrenses because of COVID-19. Pero kung bakuna ang paghahambalan, Gov, diri sa aton sa Negros, so far, hindi kita ya ginakulang, subong, may sulusubra kita, nga sitwasyon. This past 3 weeks, nagdamo na ang pag-deliver sa bakuna, padala sa bakuna diri sa Negros Occidental. So gaapas-apas ta. There is an article right now that Negros Occidental is the lowest or has the most unvaccinated individuals, no? That is true. That is true. But what was not mentioned in the article is Negros Occidental has the highest number of population target I see. at 1.6 million plus. Okay? The article also states that Negros Occidental is number 2 in the number of individuals fully vaccinated and number 2 in the number of individuals that already are partially vaccinated. So kung i-count natin per individual, we are number 2. Okay. But percentage-wise, we're last because of our population target of 1.6 million plus. Yes. And by the way, that target of 1.6 million plus, masaka pa na because the national government is already thinking of inoculating 12 to 17 years old. Correct. In fact, I think testing na sila sa Iloilo City, no? Ang 12 to 17. So pretty soon, we will also be allowed to do that. So our target population will go up again, no? It will not remain at 1.6, but it will go up further. The good information is why gidyaga untata ang aton sini mga LGUs everyday nangin kabahin gini sa ila sining kampanya dira sa ila sini tagsa-tagsa ka mga lugar, go. Inform everyday kakabaton kamang yati amuna wala sang banwa kag syudad nga wala nagapatigayon sang vaccination everyday. Okay, maya naman, but there are LGUs that there's so much to be desired, no? Kailangan i-push pagid, no? I-push pagid. But of course, again, as I said earlier, I commend also LGUs that are doing well, no? So medyo balansyado man, no? But mas mayo tani kung everybody is at par, everybody's sa level na, and on the high side, no? But we are constantly pushing for vaccination every day that delivers sa mga LGUs, especially those that are doing well. We reward them by giving them a little more, no? So the effort is there, but we should not relax. Dito sa iban nga probinsya, Gov, a little comparison. Dito sa ila may ara sang ginahimo sila nga daw gamay man lang pasabor, no? Sa mga gusto magpabakuna. How about diri sa Negros Occidental? Before na try tani nga i-suggest sa mga LGUs naton, mga alkalde naton nga testingin nyo na kuha nyo pundo sa gusto magpabakuna, may ayuda bisan amo lang sinigop. Well, I leave that to the local government units, no? Every chief executive is given the leeway, no, to strategize, no, on how to convince people to be vaccinated, no. From the beginning, I always say, because I believe in the vaccine, it is the life that you're saving. That is why you want to be vaccinated, no. It should be the main reason. Kag isa pati amo na ako nagpabakuna ka, amo nang maambag mo sa aton nga mga frontliners ang pagbabakuna mo, no, nga ma-contain tining si COVID-19. Gov, ang imo sinipanugyan again and again
sa Negros Occidental. Almost 2 years na si COVID-19 and still we are suffering gihapon sini kada adlaw ang anxiety naton ara na kung isa daw kalipat na ta sa sitwasyon ta, kung isa ambal naton hasta san o pagid ini. Go ahead, go. Latest information is naka-discover naman sila sa bago na variant ng Delta. It is not yet in our country, but history shows that whatever is discovered outside of the country, kasulod bang sa Pilipinas. So, layo pa kita, no? Although nagabulig ang vaccination, nagabulig na siya, pero now is still not the time to relax, no? Yes, we can enjoy a little, but let us continue to be careful and continue to be vigilant. Among yapon, face mask, face shield, and distancing, no? And of course, washing of hands with either soap or alcohol, no? So among yapon ang protocol naton, and for those that are still unvaccinated, please reconsider, no? Please reconsider and have yourself vaccinated. And for those that are given a schedule and are willing to take it, don't pass up your chance, no? Because dako ginanabulig for yourself and for your family. With that, Gob, salamat sa mga panahon, sa imong serbisyo. Mabuhay ka, Gob. God bless, Gob. Thank you, Aksyon Bayan. Aksyon Hotline. Governor Eugenio Bong Lacson, Jose Lacson sa Negros Occidental, mismo ang gobernador ta aminado nga we are not safe gihapon kung COVID-19 ang paghahambal. Aksyon Hotline. Ang tuyo man ni sang gobernador nga always ma-remind kita nga si COVID-19 still ara sa aton sining palibot, that we need to shield yapon use our pangamuyo aton nga protocol sa aton sining kaugalingon, on guard kita most of the time, but at least maabot na gini ang aton sining paabot pila kadlaw nga magkabalik-balik kita sa normal nga sitwasyon. Pagintindi kong gobernador sa Negros Occidental, hindi siya gusto nga maghatag sa information nga magkumpiyansa kita. Although that the mga eksperto na to nga nagamuno nga naganubo-nubo na ginman si COVID-19. Las 8:31 na sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik naton karon dugay-dugay, ang nagapurugiot kay nagareklamo sining private motor vehicle inspection center nga ini, italakayon ta. Kaya nagligad kasi mana hambal pwede na ka-operate si PMVIC, and last night gilaman nakabato naman kita nga dapat gin-suspender gin ini siya gapon and waiting for further notice mga kaksyon kung saan o siya maga-operate. Although nga naga-operate lang ining si PMVIC, pero hindi pwede ma-force ang driver or operator nga dira lang sa ila magpa-emisyon. Pwede na kamo makapadulong sa mga PETC or mga private emission testing center nga mga old school Black Action Oliver. In short, may option na kamo. Pwede ka sa PETC, pwede ka sa PMVIC. Pero ano ba lang kompleto gid sila nga detalye karon check tani kag liwat ipa-explicar naton kay kadamo sa wala nakahibalo kung ano ang buot silingon sining LTMS portal nga require sa isa ka driver kag operator before ikaw i-rehistro ang imo salakyan. Aksyon Hotline 2006 Gold Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning kay Madam Jinky Dayalagdon. Good morning man kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Noel Amar, Alex R. Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King, UK Meralin Tibag, no? Sa Japan. Salamat. Michael Singo Lamayen, Aksumbray, Monitor lang di Barangay Alihisa. Stay safe, always, God bless. Okay, Athea Kim Iriman, Martin Aliling, Star Mayo, Jinky Dalagdon, anong balita daw hipos kadagang how? Aksyon Bryan, it's good to hear that. Nga low risk ng Pilipinas sa COVID. Congrats.
Mary Jean Salodares, good morning, Aksyon Bry. Tamyaw ko lang mother ko, Cristita Salodares. Advance happy birthday for tomorrow, October 27 sa Banwasang Pontevedra. Halin ini, more power from Hong Kong. Joby Monares, good morning. Leia Ang, ba? Engaged na ni siya mo, si Madam Leia Ang. Ana Sinoro, good morning. Inday Blaza, araman si Ermar Saripada. Action Bryan, monitor kami di from Barangay Granada. Full support kami diri kay Gamboa for Vice Mayor. Si Jamel Florendo Araman, thank you again, God bless. Si Lito Dayap, Ana Sinoro sa 01 kag 02 lang ang virus da lang guro. Si Christ kay Paul Javier Tanatan, good morning Idol Action Bryan, handsome sir, monitoring now from San Enrique. Milili Oligo, thank you again sa Bunny Cave sila. Marvin Bastian, pamahaw ta sir, ingat palagi and God bless. Salamat. Si Bukaj Italabap, morning Action Bryan, tamyaw ko lang da tani si Dimar Tribunalo nga nagaluto sang laswa samtang nagapamati ginsimo. Monitor from Tabugon, Kabankalan. Rofino Era Gabino Araman Sandumanan. Elizabeth Manaka Gamala, good morning. Monitor lang kuno sa Storms 1. Keep safe everyone. Observe health protocol. God bless us all. Protect all us against pandemic. More power to arms. Salamat. Hil Javier, good morning. Naga-monitor man sa aton dira sa Fujairah, UAE. Salamat. Si Hinida Ordines, thank you, good. Okay. Si Imbong Jocampo sa Maaw, Homa Lomina. Okay, salamat gid na. Iban pa paki-share na sa aton live si Romy Alconza. Salamat gid. Mabaling Alini naga-monitor man. Thank you gid. Paki-share ay sa aton nga live. Salamat. Das 8:36 mabalik ko na gidugay.
Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, daligid lang mga hatag kita na 500 pesos. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Aksyon Hotline! Las 8:50 na sa aton sining pagpangalagad. This time ginatawgan nato ng aton sining mapalaron sa aton sining linya. Hello, good morning. Hello, good morning. Aha, sino sa aton nga linya? Si Aling Bagner. Liwat ma'am. Dulo distansya, social distancing dahil sa mga monitor, hindi kayo nag-eco kita ma'am. Sino sa linya tagari ma'am? Ani Bagner. Si Ani Baliener. Ay, okay. Pilang edad ma'am? 6 years old. Taga diin gid. Taga Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Buka di buenas ni sa taga sila Exxon Oliver. Do pero minis laga dalalaog na no? Yo di buenas gid. Ma'am, congratulations sa imo pero timera lang ko pamangkot gamaya. Ano gani ang ginahambal sang reporter before siya mag-untat sang balita niya? Tagline namon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Why amo na iyan, no? Doga report lang bala. Ma'am, salamat gid. Congratulations. Kag padayon lang sa pagpamati sa Aksyon Radio. Good morning. Okay, thank you, sir. Yes, ma'am. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1! Aksyon Hotline! Last 8:52 na Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, back Aksyon Philippine Standard Time. Aksyon Hotline! Maing aga lang, halin sa kahit sa 6169, yung aga Axbray, 1 year na, one hope lang na tani, social distancing lang. Hindi lang tani pag isira ang patio. Si Jomar niya, sang Kawayan. Si Jomar sa Nupo. Nagayo siya taning hindi pagsiradaan ng patio. Galing kiti may EO na mo. Sige lang. Aksyon Hotline! Grabe, ginman ang dulot ni COVID-19. No? Aksyon Bryan, may aga, ang petrolyo nga piso lang ilang ginpasaka kada semana. Ginapaugtas lang nila mga tao. Tani, ginhimo na lang na rikta nga 100 pesos. Aksyon Hotline! Ang 100 kada litro, kag 1,000 kada kilo sa bugas para hindi na mag-ugtas ang mga tao tuod, no? Para makapreparar man kita bla. Aksyon Hotline! Hindi nga text ato, ni na init na gini siya mo, kumbaga do kumuso niya na lang ning kaugalingon niya sa amo sa nga sitwasyon, bausus ko, no? From 790 ato, sige, iba ang iban karon pakaronan ta, no? Si Madam Maria Teresa Ofilinia naga-monitor man, Romy Alconza, thank you gid kag sa Ana Sinora. Aksyon Hotline! Sige, kagabi mag-aksyon na kabaton kita sang isa ka memorandum. Napitsahan ini Oktubre 25, 2021. Tanan nga mga regional directors, tanan nga mga assistant regional directors, tanan nga regional operators chief, ang mga pinuno sang mga land transportation offices kag concerned, no? Sining isa ka memorandum nga may angot ini sa ginatawag nga private motor inspection mga kaksyon, Vehicle Inspection Center o kon PMVIC. Aksyon Hotline! Madumduman nga nagligad nga semana, ginpatuman liwat ang operation sang PMVIC diri sa syudad sa Bacolod kag ti sa iban man nga mga regions.
Kag ang gina-cater sang LTO nga makaparehistro ikaw dapat sa PMVIC kalanggid mag-agi. Aksyon Hotline. Hindi ka to pagbatunon sang LTO kon halin ikaw sa ginatawag nga PETC. Ang PETC, amo ni siya ang Private Emission Testing Center. Ini mga una or daan bla, no? Ang una gini mga old school ni bla nga mapa-emission ka lang dira. Amo lang ang bayran mo, pero pag abot mo sa LTO, may another ka naman to nga balayran para sa checking sang imo sining unit o kon salakyan. Aksyon Hotline. Pero kung maglabay ikaw sa PMVIC, pag abot, pagkatapos mo na sa PMVIC nga ini, why ka na yan, di mo na pagdalo ng unit mo to sa LTO, papel na lang. Nga nagapamatuod nga pasado ikaw sa emission dito, check sang imo sini nga mga kabilugan nga salakyan, why ka na problema? Rehistro ka na. Aksyon Hotline. Grabe tong kinumod na naman. Kaya ginpabalik ini siya for pila ka bulan nga gin-suspended ini. Una nga nagreklamo gilayon, amo si Senador Grace Po. Siya nga ginbalik naman ni. No? Nga ginbalik naman ini. Ano naman ang rason? Ara pa sa pandemya, pigado, bla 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 bla. Aksyon Hotline. Pero kung imo gidya padalman, ang gastuhon mo sa PETC, kag ang gastuhon mo to sa may PMVIC, halos amo-amo lang Action Oliver. Ang diferensya gid lamang sining PMVIC kay nga nagaisahanon siya diri sa syudad sang Bacolod. Kung ako gani papilion, ma-check gid tuod ang imo nga salakyan mo kabilugan, kag makahambal ka nga baw, mayo kay nakapasar halin sa aso sang salakyan ko para sa environment na mo, pakadto sa mga karagalan sa salakyan ko, pasado ko, meaning safe ang akon pagpadalagan sa highway. Aksyon Hotline. Din tawag sa kaning roadworthiness ginapangita sini kung ano ka worth, ano ka safe, ano ka gwapo sang salakyan mo, na? So ang diferensya gid lamang sini kay diri sa Bacolod nagaisahanon ini siya, nagaululugtas ang mga tawo sang linya. Kay all do mga 300 sobra lang ang ginabaton kada adlaw kung isa gani basi hindi pa kalambot. Aksyon Hotline. So amo nang ginkumod na naman sang mga operators kag mga driver, mga ka-aksyon. Now, ining memo nga ginbasa ko last October 25, 2021 nagasiling nga pwede naliwat ikaw makaparehistro bisan hindi ka na mag-agi pa sa PMVIC nga ini. Bisan didto ka na sa PETC nga ini, ang result, dapat may LTO inspection gid dapat. Aksyon Hotline. Nan, matean nyo, pwede na kamo kapili, PMVIC kamo, kon PETC kamo. May opsyon na kamo, no? May sulusibod-sibod lang sa PETC man, kay dalon mo yung unit mo sa LTO mo, kag ipacheck mo to sa mga, naga-check dati mga fixers man na lantaws gwada. Aksyon Hotline. Pero kung sa PMVIC kaya, ang ilang mga staff kag mga technicians, amo na dangga amuma sa imo. Aksyon Hotline. Ang isa pa gid diri aksyon kakadamo sang wala nakahibalo, sining ginatawag nga LTMS or Land Transportation Management System. Amo ning bag-o nga LTO portal. Isa ini ka online platform sa tanan or all monitoring regulatory services kag pag-process dira nga kinanglan ka magparehistro dalon mo ni kag nakarehistro ka diri anay sa imo sini nga cellphone application Aksyon Hotline. or online mga ka-aksyon. Pag abot mo to sa PMVIC or sa PETC, pangitaan ka na gid subong sini kay bag-o ning sistema mo. Kung way ka ginman sang cellphone nga Android da, sila mismo mabulig da sa imo. Anyways, Aksyon Hotline. i-check ko lang abi ang regional spokesperson sa Land Transportation Office. Nga mo si Attorney Alan Sacramento, no? Ang LTO spokesperson sa Region 6 Makaksyon. Kung san ogid ni mag-umpisa, no? Ining pwede ka na ya makapili kung diin ka gusto magkadto. Iniklarohon tani kay gaululugtas ang tawo. Tidri sa Bacolod, damo diya mga PETC sa Bacolod. Kung di ko mga sala, may 8, may 9,
Oo, nga hindi ka mo ayawan ka pila, no? Isa pagid ka problem subong basi tingala ka mo nga anga daw kadugay magwa sang inyo sini nga papel sa pagparehistro mga binulan antes mo makuha bangod sining bag-o nga sistema karon sa LTO nga hindi madasig kay gina-encode nila dira manually unlike before nga automatic siya. Once nga pasudlon ikaw, dira sa may pagparehistro, automatic, sulod sa sistema nila. Subong niya, hindi. Gina-isa-isa pa nila pasulod sa computer nila muna nga nagadugay, pilaihan ka libo sa isa ka simana. Aksyon Hotline! Dugang nga trabaho, sang aton sini nga mga utod nga mga trabahante sang LTO, ining bag-o nga sistema, subong. Pero pag intindi ta, tigin upgrade pagid, gin-innovate pagin nila para mas magtahom pagin ang sistema sang LTO sa palaabuton mga kaksyon. Online sa Hotline! Online sa Hotline! Sa aton nga linya si Attorney Alan Sacramento, spokesperson sang LTO Region 6. Sir, magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga din po, sir. Si yes. Aksyon Bryan Morden po, sir, na Aksyon Radio Bacolod. Sir, gusto lang po naming malaman, mga 2 semana, 2 weeks lang po yung nakalaan na yon linabas na pwedeng mag-operate si PMVIC na dapat doon lahat pupunta mga driver at mga operators natin for registration. Pero parang may bagong memo ngayon, sir. Anong bago nito? Pwede may option na sila kung saan sila gustong magpa-emission, sir? Yes, sir. No? Nagkaroon po ng bagong memo, no? Na-issue lang siya. Na-issue lang ng October 25, no? Making the option pa rin, no? May option pa rin yung mga motorist natin. Kung mag-undergo sila sa PMVIC or PETC with LTO inspection. Okay. No? Even dito sa mga LTMS ready na opisina ng LTO. Okay. Pwede silang pumunta sa PTC, pwedeng pumunta doon sa PMVIC. Klaruhin lang po natin, si PMVIC hindi sinuspinde yung operation nila. Nandyan lang sila. Depende sa kanila kung saan sila pupunta. Kasi yung iba dito, sabi nila, wag dyan, suspended na yan. Parang ganon, pero wala. Nandyan pa rin sila, sir. So, nandyan pa po sila, no? What is being suspended now, no? Is that supposed to be because the LTO office is LTMS ready? It be mandatory requirement na pupunta ka ng PMVIC. Ayun. No? But as to the operation of the PMVIC, they are still allowed to conduct the inspection. No? Either way, tatanggapin ng LTO office, even LTMS ready siya, na requirement para sa renewal ng sasakyan. Sir, ano ba nangyari? Bakit pa iba-iba ito, sir? Baka pagkatapos sa ilang weeks nito, balik na naman ta doon sa PMVIC. Ano nangyari, sir? I really don't know, but I think there is a call again, no? Nananawagan yung iba, no? Na parang gusto nila magkaroon pa ng option. Dahil parang nagkakaroon nata ng mga congestion doon sa PMVIC. I see. No? Kasi yung iba kasi nagkakaroon ng misinterpretation Ayun. Yung merong mga PVPC na kahit na walang PMVIC sa kanila, ayaw nilang mag-conduct dahil sinasabi dapat light vehicle sa PMVIC. But that is not the no? Sabi ko nga yung LTMS ready lang na may PMVIC, yun lang yung required yung light vehicle. No? Pero nagkaroon lang ng but now it is clear from the mayroong memorandum na na-issue last October 25, suspending the mandatory requirement of PMVIC until further notice. Yan yung nila. I see. Dito sa Negros Occidental, parang Bacolod office pa lang ng LTO, merong tinatawag natin na Land Transportation Management System, sir, yung new portal ng LTO, no? Actually, sir, meron na rin po tayo sa Cadiz, no? Meron din tayo sa ibang
offices dyan na LTM and trading. Ang Okay. ano lang nila, like Kadis, wala kasing PMBIC. Ayun. Yun yung ano natin. But ang ano lang dito, no, that although pwede pa rin yung PETC plus inspection ng, ano, if you will read the memorandum, there is a direction Aha. that the inspector, the motor vehicle inspector of LTO should really inspect the vehicle. Aha. No? Para sa roadworthiness compliance kung sasakyan. I see. Sir, itong LTMS, parang hindi naman mahirap ito para sa mga operators or mga drivers, ano? Pagpunta nila doon sa may... Yung PETC, sir, mayroon din ito? PETC? Ano pa? Yung PETC, mayroon din ito, sir, na sila yung nagtuturo kung walang alam yung driver at sa operator sa itong new portal. LTMS. Yung, hindi ko po nag-get yung ano kasi may background yung konti. Ano pa? Di ba, sir, pag pumunta ka doon sa PMVIC, doon pa lang register ka na sa LTMS na ito, Land Transportation Management System. Sa PMVIC. So, ang tanong po, sa PETC, meron po ba sila nito, sir? Required din sila ng LTO? Hindi po, yung PETC sa PMBIC, pareho kasing private entity yan, no? Yes, accredited by LTO. But the results coming from PMBIC and PETC, automatic po yan nagtatransmit sa LTO system. Ayun. So, papasok ka sa LTMS. Yung results yan. No? Yun yung ano dyan. But the, ano dyan, yung sa PETC kasi, hindi nagtatapos sa emission test yung requirement. Kasi meron pang isang requirement dyan. That is the inspection by the LTO for the roadworthiness of the motor vehicle. Ayun. At least klaro na, ano? At least klaro na. Pero ngayon, ang daming na-enjoy dito sa Bacolod, sir. More or less, meron kaming 10 na mga PETC dito na yung mga trabahante nila medyo sumigla ulit kasi bumalik sa kanila yung iba, naka-income din sila ulit, sir. Ito maybe siguro yung tinatanaw natin, ano? Yes, it may be ano, para sa mga beneficial to those working sa PETC, no? Even the, ano, kasi you will be unemployed. Pero not necessarily that they are to be closed, no? Kung mag-PMBIC because they can still accept yung mga heavy vehicles kung sakaling magtutuloy yung ano. Ayun. Yung PMBIC. No? Anyways, at least alam na natin this morning, ayun, masigla ulit, hindi lang yung mga trabahante ng PETC, kundi yung mga driver at saka operator. Kasi pag doon sila lahat sa may PMVIC sa Bacolod, talagang siksikan sila doon, sir. Medyo hindi makiter sila. Yung isang bagay na nirereklamo nila, hindi lang naman yung sa bayaran kasi alam naman nila, almost puro pareho lang yung bayad. Pero yung reklamo nila, yung siksikan doon na parang hindi sila makiter sa isang araw, kailangan pang bumalik bukas or kinabukasan pa. Parang gano'n lang naman eh. Yes, tama po. Mas okay rin po na ngayon. Nagkaroon po ng optional naman yung PMBIC. At least yung mga motorista, hindi sila magkukongest doon sa isang lugar na. Kasi, lalo na, still observe yung social distancing pa. Ayun. Opo, sir. Isa yung rason. Sige, with that, sir, maraming salamat po sa inyong time at saka serbisyo po. And God bless po, sir. Mabuhay po kayo, sir. Thank you po. Maraming salamat din po, Aksyon, Bryan. Good morning po. Mabuhay din po kayo. Yes, sir. Aksyon Hotline. Okay, klaro na. Balik na naman kita. Kabay pang ining further notice nga gina-mention na Aksyon Oliver, hindi lang ni dason si Mana, ha? Aksyon Hotline. Palawig-lawigan nyo man mga isa katuig da para maka-income man tanan-tanan. Kaya nga, pagbalik sining optional nga ini, hindi lang mangin masulhay ang emission test ng aton sining nga mga salakyan, kundi may mga tawo nga nadulaan sa trabaho nga maka-income na naman sila ulit. Kundi daw alalangay kita tanan kag naga-income kita tanan-tanan. Aksyon Hotline. Okay man pero kung way nagid si COVID-19 abi kag daw ka-regular na sa aton ginios-gios, may ulo income na maayad-ayad ang mga utod da. Why not nga magsagi pa kita bi pagkontra sining PMVIC kay nakita taman ang worth man tuod mo.
No, bisan nagahulat-hulat ka da pero mabalaan mo ang safety kag ang capacity sang imo salakyan kon may guba o kon wala. Aksyon Hotline. Sa way pa nakatilaw sa PMVIC, ang salakyan mo sa first nilang entrance mga kaksyon, patungtungon ina sa daw do kiluhan bla, no? Tapos ipasakao na nila, ihang nila imo salakyan, kag may ara sila sang technician duha or isa nga naga-flashlight action Oliver, tanan nga mga sa under chassis mo da isa-isahon nila lingling da kung may nagahalog da nga mga twerkada, isa-isahon nila na. Aksyon Hotline. Pag next na naman nga machine dito, ang i-check na naman nila ang overview sa imo salakyan kag ang internal man sa salakyan mo interior. Gina-check nila ang imo ang imo nga mga preno, ginapadalagan to nila sa sulod nga nang naga-stay lang da saya, pero gatiyog ang rueda niya pugaan na todo kag prinuhan, no? Kon gahawid giblang preno mo o kon waay. Dumduman mong duha ka nagko aksidente sa San Carlos nagligad lang adlaw, puro preno ang rason sa mga driver. Aksyon Hotline. Duha patay to sa minibus nga ato, ang liquid fertilizer nga truck nga ato, preno man ang rason sa driver, pinatay man to ang habal-habal driver. Aksyon Hotline. Oh, puro preno, no? Magluwas dira mga signal light nyo, ang suga nyo, ang inyo sining side mirror dira, ang mga simple nga mga kinahanglanon nga dapat i-provide mo na kay need mo na while nga ka-travel ikaw. Aksyon Hotline. Kag hindi man matuod nga kung hindi ang mga ginapresyong before bla nga inablang kung kulang dang sa dalom mo na hindi ka gid pagpapasaron, may mga advices nga ginahimo or may mga guide or may mga advice nga ginahambal ang technician nga sir amo niyo ang amo mo ni sir ha islan mo gini amo ni mo na. Oo, kay kung hindi mo na pag-ilisan ti mo na problema mo na pero kapasar ikaw. Aksyon Hotline. Makapasar ka kay ti makadalagan pa man siya mo, like for example preno, ang preno Aksyon Oliver lapakan mo Lunes, Biyernes pa mapundo. Pero tiga preno saya pero dugay lang. Mabalaan nila. Siya imo preno sir o kalima ko sir pusangan do hindi gid magpundo. Siya pero ti pagpuli mo to karon sir basi may kwarta ka na. Kwan mo ni, ipaliwat mo ning preno para layo sa aksidente. Nan, advisean kanila kung diin ang guba sang salakyan mo. Aksyon Hotline. Na gets nyo na, at least kamo mismo nakahuna-una na blang worth kag nami ang ara ka sa PMVIC. Okay man sa PTC dito ti amo na emission testing nga ila. Pag lambot sa LTO ay nakaibang nga i-check da kundi stensilan lang sa lakyan mo, goods na. Aksyon Hotline. Last 9:12 na sa aton nga pagpangalagad. Pagbalik na karon if may time pa kita, kadtuan tabing DILG, suliton ko liwat ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, kamo nga mga barangay kapitan nga nagapulupungko lang kamo da nga daw wala kamo labot sining COVID-19, pwede kamo suspendiron sang DILG. Pagbalik na dugay-dugay. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan.
Radyo. Pagkulunod kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
Radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagsi. Medyo Philippine Standard Time, las 9:22 na sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. May agalang kay Madam na Jacqueline Marinio. Naga-monitor sini nga mga tiniyon. Si Star Mayo hambal niya, that's why connection Bry, maintenance gid kada 3,000 miles na. Just want to share this for everyone safely ko no. Thank you gid na. Sige, salamat gid. Sige. Thank you gid. Amo nang ginahimo giman sa mga salakyan mo. Kung pilang mileage da tag 10,000, 5,000 na pa si pa-check mo gina padri sa aton gani iban tag isa ka tuig okay lang. Aksyon Hotline. Depende kaya mga driver naton sila ni nakahibalo kung ano ang kahimtangan sang salakyan nila mo. Muna ko isa gani hambal nila hindi sa salakyan gid kung kaisa ang may diferensya sa tanan nga tiniyon kisa ra man sa driver nga kisa hubog iban sabog. Aksyon Hotline. Pero dali gid lang kay si Presidente Rodrigo Duterte kagabi makaksyon na talupangdan niya nga nubo gihapon ang turnout sining vaccination sa pungsod Pilipinas. In fact, suno siya daw mabulubudlay gid taklaron gid ang herd immunity sa pagtapos sining tuig 2021. Aksyon Hotline. Tisubong ang fully vaccinated sa bugos nga Pilipinas. Yara lang sa mga 25 million mga kaksyon. Konsumahon siya pating first dose mga ara sa mga 40 million to 50 million pagid lang. So kinanglan ta mga 70 to 80% of our population. So suno kay Presidente Rodrigo Duterte, siya matulutaklaron pa. Siya kumusta ang aton sini mga barangay kapitanes? Aksyon Hotline. Nagagiho man ni sila agod magkadto sa ground kag magbisita sa ila sini nga mga constituents dira. Ang ila sini nga mga pumuloyo dira agod sa pag-konbinsi abi nga magpabakuna agod nga ti mamat-amat na giniadula si COVID-19. Aksyon Hotline. Suno sa mga eksperto ang pinakasabat gidya sining COVID-19 ti aside from matawag naton health standard naton protocol, vaccination gid. Aksyon Hotline. Vaccination gid. Now,
mismo ang presidente sang Pilipinas nakabaton sa mga information nga ang iban nga mga barangay kapitan daw nagapawala lang iya. Aksyon Hotline. Daw ay sila gagiho iya sa paghikutar pero tigapati man kita dira nga mga kapitan naton daw nataka naman guro sagi ka pa sulit-sulit sa mga pumuluyo. May ara lang gid ugaling sa mga pumuluyo, mga tao nga hindi gid ya magpabakuna. Aksyon Hotline. Hesitant sila, may mga hesitation, may kakulba, ilabi na gid sa mga information nga ila mabaton via social media. Kag-iban nga mga information mabaton nila via chismis sa ila sila nga mga friends and sa mga neighbors nila Aksyon Hotline. So ang punto ni Presidente Rodrigo Duterte, tinguhaan niya nga once gani si barangay kapitan wala naga-function as chief executive dira sa iya nga barangay, why siya nagagiho, manduan niya nga isuspender, manduan niya ang Department of Interior and Local Government o DILG nga suspenderon kamo na ara na. Aksyon Hotline. Amo gining lain gidri mo kiti ang DILG amo ning governda sa aton sini nga mga kapitanes, mga LGUs naton, no? Sige, okay lang siya dyan, no? Tiway gid himo si Presidente Rodrigo Duterte, himuon niya gid ina. Pero ti lantawon ta niya, no? Lantawon ta niya sa palaabutan. Aksyon Hotline. Ti ang aton actually ang initial talks namon kay Nani Kwan ni DILG Bacolod City Director nga si Madam Maria Joy Maridet Badayag. Siya daw i-remind ta naman lang ni sila kay dugay nagiman ni sila na kabalo nga amo ng misyon nila sa barangay da. Aksyon Hotline. Siya kami kung may ara na sang notisya, guidelines, etc. mandate from DILG National Office, sundon man lang nila ya. Siya manilag kami di. Kung sino tong kapitan nga way nagagihoda, di ma-implementar ta na yung mga suspension ikon gatinamad sila. Aksyon Hotline. Nan. Amo mana sa Bugos nga Negros Occidental ha, hindi ka mo exempted ha. Abi nyo, kay ang ginmuno ko di nga director for Bacolod nga DILG, no? Bilog ini nga Pilipinas. Nan. Amo nang bulubantayan nyo da. Aksyon Hotline. Sige. Action dyan yung tabik action Eden, gamay lang gid be. Slide lang gid. Kaya damo ka pinamangkot pilang presyo sang gasolina kag diesel subong. Masi magtulo luha nyo da kung makabati ka mo sang presyo. Check ko lang, gamay lang gina patrol gamay lang before kita mag-wind up this morning sa ton sini nga pagpangalagad mga ka-action. Gamay lang gini akon kay ang patrol aga pagina nagpanglitrato kag nagpangkuti ara na sa Action Eden. Action Eden tatlo lang gid bi ka tikab sang ba mo, diesel, gasolina, kag kerosene, tag pila? Asan na Bryan mga kahidi na natahuto. Oo. Hura lang asan Bryan kay Ibaw. Itulod na lang yung mga salakyan tani. Bugat man. Bugat man, pilang gasolina, pila na subong, diesel? Ang gasolina, subong asan Bryan, tumataginting na 66 pesos. Double size? Yes, double size. Ang diesel ya? Ang diesel ya, Bryan, double 5. 55? Bingo! Grabe. Pero may ara man double bahado, mga 51, 52, may ara man. Oo, may sa iban nga mga kwan, sa iban nga mga... Hindi kilala pag yung gasolinahan. Oo. Ang kerosene niya, Action Eden? Subong Bryan sa 50. Ahay. Purtino. Na, ang per kilo na, tapos ang gasol to gani, 1,035. Magasol ka pa. Purti, makakuha na lang tayo. Mangita na lang ta kahoy nga amo na isugnod ta. Action Hotline. Abi ko para kaluto. Abi ko para kaluto. Mo palang gaanay na lang mo. Ina, makaluto ng sa gilang takay naksanay. Sige, Action. Action din, salamat, Ged. May aga. Balita sa patron ang sa Action ni Action Iberabosto. Una sa balita ng Action. Sa Bacolod, Action. Action Hotline. Gamay lang oras, Action Eden, pero kibot man sa balita niya. Sige, grabe, ano. Anyway, sige. Huwag kita oras sa aton sa nga pagpangalagad sa ngalan sa regular nga Anchorman. Action art tayo po ni sa Action Bryan Morden.
Nagapasalamat gid maghilibati kita karon sa gabi sa Aksyon Firing Line para sa dugang pagid nga mga exciting nga mga balita. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon